Sa number 4, All Events Expo ginbuksan sa mall para mabuligan ang liwat nga pagbangon sang events industry sa probinsya. May report si Nico Delfin. Sang nag-peak ang pandemic, nawadan sang trabaho ang kadamaan ng mga photo and videographers, mga wedding planners kag organizers. Madamo man sa mga kaupdanan sa events industry sa mag-asawa nga Philip kag Janet Loyola ang nagsira epekto man sang hugot nga COVID-19 restrictions. Bisan mabudlay, ginpadayon nilang negosyo agod mabuligan ang ila empleyado. Tubtob nga amat-amat sila nga nakabangon sa halit sang pandemic. Isa sila karon sa mga nakigbahin sa ginlunsar nga All Events Expo 2022 sang katapos ng Negros Event and Wedding Planners Association o KUNYUPA. Ang importante is we're moving. And at the time, we're the only company for quite some times. Ara lang kami, why kami nadula. It's really the trust. And your word nga whatever you say, whatever ihatag mo, nagatupa. And even more than that, in which ang tao appreciate it katama because they never expect. Sa Robinson's Place Bacolod makita ang mga thematic booths sang NUPA members. Sa expo, nag-upod man ang designers, mga florist, kag mga audio and visual artists para ipakita ang ilang ma-offer nga packages para sa mga kliyente, ilabi na para sa mga nagaplano magpakasal. Hindi sa pandemic, wala gid kami work. But nevertheless, at may mga options makani along the way nga hindi lang gid coordination kag events sa ginobra namon. May iban ka selling man, iban ka live selling man, may iban man nga mga negosyo para mabuhi lang. This year, this is the jumpstart man sa amon nga grupo. Ginalauman sa pumunuan sa NUPA nga paagi sa collaboration, mabuligan nila ang pila pa ka mga startup business agud mapalambo pa ang events industry sa probinsya. Nico Delfin para sa DGCast Negros.